This trip is brought to you by Mercy Fast Food, Tanan Manamit. On the wings of love, up and above the clouds. Ang mag-tripping sa mga suba ang hiligid subong sang kanamaan, di ba? Nature trip abi, plus makapabulubugnaw ka pa. Pero kung amo sinikablo ang kolor sa suba, mang indi ka ayhan. Sa sining episode, amon ka mo dalon down south, kadto kita sa Kabangkalan City, kaag-diskubriho naman ang isa katago nga campsite nga may suba. 2 ka oras ang biyahe gikan Bacolod, pakadto ka Bangkalan. Pero antes maglagaw, siguraduhon anay nga may unod ang tiyan para may energy pang yagang-yang. Hapit kita sa isa ka local fast food. Tungod nga kadalit na kay may hagawon ta sa natuan. So kinana ta sigay nga kananay pero okay gid ang pagkaon. Good morning, Dr. Mercy. Hello, Dr. Mercy. Kapan na mag-apat cheeseburger? Sige. Ano na lang ang close? Cheeseburger kag balabok. Ako personal favorite ko ng cheeseburger. Teka, kamusta? Mama, sakto lang ila timplada. Pag wala nila gitipid ang panakot. Kaya ma'am. Naman the food and the price is very, very reasonable. So, kag ano, prepared siya, init pa namin ang pag-present. So, very affordable. Kag namin sa mata. Madang makao kagit. Ako ila ka serving. Yeah, so, Dako ka mga dami. correct mo. Busog na, pwede na makadiretso sa barangay Uringaw. Ang Uringaw, ang malabihan ng sadalan pamabinay. May mga upod kita gali mga linay. Si Tay, si Chanel, kag si Ching. Mga linay sa dekada 80. Pati 1982 siguro. Welcome sa Tripping Amiga Chanel. Ano nga bahal mo nga rin ka natin? Ka-contagious. Mga upat na sa mga linay sang Sarabia, linay sang Kabangkalan, linay sa San Enrique. Ay, naku. Nakaladay ang mga idoy. Si Dito subong sa isa ka-edisyon sang mga Iloy. Finish. Si Amiga Chanel ang tumandok sa Binalbagan pero malawig na nga nakabase sa Kabangkalan. Siya ang among tour guide. Ay, kakato ka na da? Ako? Sa babaw sa Uringaw? Wala ba? Tika Kabangkalan ka no? Wala ka ba da? Doon! Pero kabati ka na da? Sa ano, wala ka ko lang yun nakita. Atod. Yeah. Pero mag-aso, syempre, familiar kaya. Mag-aso, kagang isa lang. Agustina. Pero sa babaw wala ka ba nakasaka? Wala First pa. time mo So, man. mas babaw, bagit siya. Sa babaw po siya sa mag-aso. Oh my gosh, first time, bagit next. Charot! Max. Ngayon lang mag-host. Correction, siya gali ang amon nga i-tour. Popular ang barangay Uringaw bangod sa mga waterfalls. Ang Agustina nga amon na napakita sa inyo sa past episode, kag may mag-aso nga sarado pa tubtub subong. Sa ibabaw lang sa mag-aso amo ang Wilfredo's Camp, campsite sa higad lang sang suba. Kasin ko Sa aton, pormada, ba natin sino pinaka-hiker, pinaka-active sa outdoors? Hindi. Bok-bok makuta sa nga nakakrok siya. Post lang ba na? Musimin ka? Sige, hindi. Mga masa. Gabanog ako ninyo. Hipos lang baling pero malugid. Siya galing ima sa mga ano. Dali lang. Tapos ito. Contestant number 1. Magdadaswa. Gito ni Contestant number 3. Amo nakilala ang tag-iya sa lugar nga si Cecilia Florin. Iya mister si Wilfredo.
Sa nagsarado ang mag-aso, napinsara nila nga magsugod man sang source of income amukon nga anatukod ang Wilfredo's Camp. Sang una, halapitan na gid ini sa mga nagakadto sa Mag-Aso Falls. Isang open ang mag-aso, inang masaka lang din sila maligo. Kami ka paligo man di. Paligo man din. Sa una. Kapag sa March, develop niyo siya. Kay lockdown o ba, close ang mag-aso. Kaya nag-ideya kami para maka-income kami. Ha? Subong, pwede ka na makakamping diri. Ang ginabalik-balikan sa mga tao sa ilang nga campsite amo ang blue nga tubig. Pinasahi ang kolor abisang suba, agaw atensyon. Ang tubig gikan sa tuburan sa ibabaw, nagalabay sa suba nga nasakpan nila papanahog sa mga waterfalls. Actually, ining Wilfredo's campsite no, babaw-babaw lang siya nga part sang Mag-Aso Falls. So mga 100 meters away lang siya sa dalomda dito sa likod. Makita nyo, amo na siya ang Mag-Aso Falls. So ang tubig halin diri sa babaw, kapag dito sa idalom, pakadto pag isa pagka waterfalls sa dalom-dalom pagiging area. Tuman pagid kuno katinaw sang tubig kun wala sang ulan. Sang pagbisita namon sa ilang nga campsite, nakaulan pa sa nagdigad lang nga adlaw pero amo sini ang kulor sang tubig. May halimbawa, may dagdag sabi nga coins, makita ano siya sa dalo. So pwede mo pa masalom ang coins, makita mo pa. Grabe. Kung balay nang wala naging ulan, Oo. na totally naging sige naging siya init. Siyempre, hindi mapalampuwas ang tsansa nga makatusmaw sa among sinigatahog nga suba. Sa amuni ko nung ugada sang kulong sang tubig kapag limanong lubog pa ni siya. Kung summer, kung tigilinit ka wala ka ulan, mas kilaw ang tubig from the above, makita mo ang imong tayo sa dalom. Tugnaw. Ang manami pagid kay balasya o kung pudpud nga mga bato ang imo ginalapakan sa imo nga pagtusmaw. Anami siya kay ang kuha niya ng iban ba diba kasyado kalumuton sa bato kadanlog magyugiyo ka so siya bala sa powdery siyang dalo mo pudpud ng mga bato so dahil medyo komportable ka maglapak-lapak sa dalo. Ay, medyo dalo mo ito, ado? Kaya, gap. Ay. Okay. Tingnan ko si dalong. Mas tinaw rin tani, no? Kung di ulan. Wow! Damo isda! Okay, May area sila para sa kabataan kay manabaw lang ang tubig. May ginatawag man sila gani nga jacuzzi. Kag may mini waterfalls sa unhan.
Patago ang lugar pero may ipabugal. Pagkatapos namon sa Wilfredo's Camp, gindala kami ni Chanel sa isa ka kapihan sa barangay Kamingawan, ang Mother Tree. Namtang ini sa mismo idalom sang dako nga lunok. Kag, overlooking sa limestone cliff. Daw ara ka lang sa Palawan. May mga ginplastar nga spots para sa picture taking. On the wings of love, up and above the clouds. Mga patago lang ini nga kalagtuan sa Kabangkalan. Kadamo pangin sa ginatanyag ang syudad gani nga wala pa namon malaputan. Pero, matsyempuhan gid na. Ang pinasahi nga kolor sang tubig amo ang ginapabugal nila diri sa may Wilfredo's Camp. Di bala makaliligaw ang amo sini nga kolor sang tubig. Kadamo pagid sa mga lugar nga nagakadapat naton nga diskubrihon diri sa Negros. Basi kung may lugar mo i-suggest ka mga lugar nga pang tripping ni Ruming, please do post your comments below. Kung luyag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Fast Food. Tanan manamit!